Brian Morden. Brian. Hello, good evening, sir. Hello. Yes, ma'am. Okay, Yes, okay, abang signal, sir. yes, okay. Good, ma'am. 5 by 5. Okay, ha. Si Action Brian Okay. Morden, ma'am. Sa Action Radio. Okay. Okay, sige, migo, no? Brian. Okay, Ah. good evening. Aha. Good evening, sir. Yes, ay mo pagpanamya. Ma'am, sa aton sa nga konsumidor kay feeling ko mo ning first time nga naka-interview ko kay Ma'am Jujet mo. Go ahead, ma'am. Aha. Okay. Thank you, sir, no? Good evening tanan sa aton nga mga member consumers owners ng Sineco. Aha. Sa tanan nga pumuluyo sang Bacolod. Good Aha. evening, good. Yes, ma'am. Me, myself, at Action Radio, nagpasalamat gid subong sa imo sining time, ma'am. Na-explicar ko naman gamay kung anong senaryo sining sulat sang Kepco Salcon dira sa Sineco. Ano gid ma'am ang iban pagid nga kontenido, ma'am, sa sulat nila and what will be happen after sini, ma'am? Anong matabo? Actually, sir, no, ining before pa ning sulat sang Kepco, dugay na ni sila yagakwan sa Sineco. Yes, Nga ma'am. masukot sila sang phase A rate, which is 5 point something, 5.2 ata. Yes, ma'am. Pero, sa October 25, ang ERC nagsulat sa Sineco. Not only Sineco, all electric co-op. Nga ang those contract nga hindi pa maaprubahan sang ERC, this ma-consider di siya as ineligible contract. Okay. So if an eligible contract, we have to use the TOU rate or the time of use rate, which is nubo ni siya. So right now, ang TOU rate is 3.60. Oh, okay. So now, kaya ang kit ko nagsukot sa amon, sa balog na yung kit ko, nga hindi na ya aton utang pa. Kasi wala pa na yan maaprubahan sa ERC mo. Okay. So I don't know sa kit ko nga nag-amo na sila. Anyway, sa pag-meeting to namo, naghambal magna sila nga i-cut nila daw ang pag-supply sa Bacol sa Sineco. So naghambal to at the time si GM Dan pa na, niya, sige okay, inyo na ya Prerogative. kung gusto nyo mag-end. Pero kami ya sir, sa October pa lang, prepare naman kami sa senaryo nga matabo, nga just in case na hindi sila yung mag-supply sa Sineco, nangita na kami ang mga suppliers ta. So, subong, may mga negotiation na nga to nga core plan una sa PISAM, which is ang PISAM owned by the government na siya, barato na yung ilang rate. Then, may manta sa WISEM, which is ang WISEM galing, ang muna volatile ang ilang rate. Okay. Tapos may damo man pwede kita nga gina-istorya nga kung pwede sila makahatag. So, wala kita yakulba. Anyway. Okay. Balik lang ko to gamay senaryo sa sining natawag nga balayran sang Sineco. So ining ginahambal nila, ma'am, nga 280 million more or less. Ano gini siya, ano ni siya, ma'am, balayran gid man ni naton o kun hindi may gin-mention ko to kay na balik lang tagamay, ma'am. Okay. Anyway, sa subong hindi pa na siya balaydan. Hindi pa na siya utang. Okay. Okay? Wala pa na approve sang ERC. Okay. But if the ERC approve the extension sang namon sang Kepco, so pwede ka na iya mapass on sa consumer sa baydan sa gid na niya. Okay, sige. Okay, so ang ginamuno nila di amo ning extension ano nga 5 point something, ma'am, nga balayran ta kada megawatt. Anyway, sir, hindi na yang 20, dala na siyang 24. Okay, oo. May amo na gan gusto ginato ni balon ano. So, why pagin pirmahan sa ERC pero ang ginagamit na subong dapat nga bayran sa Sineco sa ila kon pirmahan gid man amo na ning 5 point something. Amo ning ginausap na subong. Okay. Correct. Anong rason naman niya, ma'am, sa ERC nga wala pa nila na pirmahan na for so long na? Right now, hindi ko kasabat kung ano ang kuwan sang ERC. Why is it nga until now wala pa na nila maaksyonan. Okay, so ining pirmahan nga contract ari lang ya sa board, sa board lang ni. Sa board lang gid nga ginpirmahan sang contract kag dira sa inyo nga amo na may extension kita. Yeah, kagin send na namon sa ERC man. Anyway, kami sa Kepco, sa ang Sineco, nag-join kami na sa amon meeting nga ma-file kami like sa 24, ma-file kami MR na ano ka ang sa 20 may ara man na kami move kabalo na yang Kepco. Well, like, I don't know sa Kepco, why is it nga nagpadala sila sa amuna. Amo nang hindi kami niya kabalo. That's next why initial sir, ano ko lang sa aton member consumers, na initial hindi pa niya ma-consider nga utang sang Sineco sa ila or sang consumer sa ila.
just because nga wala pa yung ma-approve sang ERC ang Ay, contract. sig. Amo nang next ko tani nga pamangkot nga ang wala man gali mapirmahan sang ERC nga nagpinanukot na ning KEPCO di sa aton kundi naghatag sang kiyo sa publiko sa Yes, sir. konsumidor. Oo. Oo, pasensya na ma'am ha, kiti nabalita ni siya namon pero amo na ang ginapangita mo ng explanation. So, if in case gin ma'am, kay kita mo na nakuha gani sang KEPCO magpadala sang sulat dira sa inyo nga daw hindi man gali sigurado nga utang tani. So may ara sa Yes, tendency nga basi kwaon gid man tuod nila ang supply. Pila gani kami gawats ang gina-supply na sa aton ma'am? Right now, ang ginkuha ta sa ila is the 24 and the 20. So, 44 na siya migawatt. 24. Ako ang ano lang nila sa aton, is the 20. 20. So, oo. Mhm. Pero kami kapipara, alam mo na ginapasalig lang namon sa member consumer nga, hindi di kaya magdulom. Okay. Don't worry. Kay kami nga sa board, sa management, ka-prepare gid kami nga, sir, nga matabo na. Aha. Just in case nga matabo na anong himuon pa. I see. Ining 20 megawatts ma'am nga gina-supply na sa aton, pila na ni ka percent sa Seneco nga malikupan niyo sini ma'am? Dako na gid man. Mga 35% siguro. So hindi ko ano sige lang. Okay lang, ma'am. Na, sir, ha? I am not familiar with that. Oh, mga 35% dako man siya gali, no? Mhm. Oh, pero if in case gid man nga i-off na directly, suliton taliwat kay kabadamo gid sa naga-intra diho. Siya base bla magtrapanos ning amon nga refrigerator di may ara taya sang i-kuhaon dayon ang motongin pang mention mo kaina nga amba supply. Yes, sir. Oo. So why ta dapat gikakulbaan sini ma'am? Amo lang nang klarohon ta. Wala gid. Wala. Aha. Amo lang na. Pero kon pirmahan sang ERC ang ining kontrata ipas on sang konsumidor. Yeah, pwede na ta na makapass on sa consumer. May chance nga magsaka ang presyo ni Seneco kada bill kay ti medyo mamahal-mahal ini ma'am. Yes, may tendency. Gamay man lang siguro, sir. Ang differential is only how much? Though, mga 50 centavos man lang. Oo. Okay. So, subong ang ginabayran sa konsumidor nga bill ni wala pa nilabot gali sa ining ginagamit ta from KEPCO nga balayran. Wala pa. Ang nagamit na part, ang 3.60 subong ang ang collect ta, ang charge ta. So, may differential nga something, I don't know, di ko wawa. Sige, okay lang. Importante nga meron. Ko subong bill mo. Pero ang importante nga muna nagahatag na manggali kita ya nga bayad subong ya sa sining ginagamit ta sa KEPCO. May gabayad na gid kami gali. Bayad ta. TOU rate lang siya galing. So far amo mala ng amon ma'am. So gina-expectar ginamon ina Ma'am Judget Yap nga hindi matabo ina ang gina-expectar sa publiko kabalo ka may ara sa pila ka grupo nga tinagahambal nga amo na so bantayan namon ini ma'am ang imo nga pagpasalig subong nga gabi sa aton nga konsumidor kabay pa nga mangin matuod dina kay tiga kahangawa man sila basi bala sobra pa ni kay audit wala nga magamit sila sang kwan generator. Anyway, sir, kami nga sa Seneco, sa management, sa board, gapasalig kami nga hindi tayo maglikom tulong. Ang mga atunda nga mga migoda nga nagapagwa sina nga sugilanon. Tani, hindi magpanaptas ang mga fake news bala, sir. Kay ga-create na isa sa kwan sa aton nga member consumers. Oo. Kung naman may fake news ni sa ila gali daw. Yeah. Oo. Ano sobra o kun kulang? Ano di? Sobra nga Sobra. Sobra pa sa sukot sa bill, ano? Yes, oo. Ay tuod ka, ti simbre. Actually, ang basis namon diri mo malantong palayag sang Power Watch nga mo ning utang abi, no? So karon amo ni ang sitwasyon na explicar nyo. At least naintindihan ta, no? Nga mo ng sitwasyon sa Seneco. Ma'am, again, salamat sa mga serbisyo. May gabi mabuhay ka, ma'am. God bless sa atong tanan-tanan. Stay safe. Okay, sir. Thank you. Good evening sa liwa. Yes, ma'am. Action firing line. Si